Ari ang pinakauling update sa panahon karong adlaw, Enero 1, 2021. Ang frontal system o kung na tail end sa frontal system nag-aapekto sa Southern Luzon, samtang Northeast Monsoon o kunamihan nag-aapekto man sa Northern kag Central Luzon. Walang direktang epekto sa Western Visayas na maka-experience sang maayong panahon, luwas lamang sa mga isolated na mga pag-ulan tugay ni sa mga localized thunderstorms. Mahina tubtob kasarangang hangin, halin nabagat na nasidlangan ang mga pabilin sa Western Visayas, kadagatan sa siling mga lugar makanay tubtob kasarangan ang mga pagbalod. Temperatura subong na adlaw maghalin sa 26 tubtob 31 degrees centigrado. Ang adlaw mabutlak buwas alas 6:08 kag magatunod sa hapon alas 5:37. Yan ang latest update sa panahon halin diri sa Pag-asa Iloilo. Happy New Year sa tanan.